Ginklaro ni Senador Francis Escudero nga kinahanglan sang 16 ka boto halin sa mga senador nga magahukom agud nga ma-convict si Vice President Sara sa impeachment trial. Ginhambal ni Escudero sa pagbukas ang impeachment trial kahapon sang hapon kung saan sang giniliher bilang presiding officer. Kapay nini sa iya opening statement matapos giniliher nga presiding officer para sa mga proceedings. Suno kay Escudero klaro sa 1987 Constitution nga kinahanglan ng suporta sang 2/3 kung 16 sa 24 ka senador agud may conviction nga matabo. Amo ining kinahanglan nga numero sa boto sunod sa iya bisan pa nga may 3 ka senador nga hindi makaparte para sa trial. Ginbasihan man ni Escudero isa ka naunang nga desisyon sang Korte Suprema nga nagasiling ang konstitusyon nagakinahanglan gihapon sang 16 ka boto kon ginapangayo ang 2/3 ang bugos nga 24 ka miyembro sang Senado. Gindugang pa niya nga kon may mga senador nga hindi mag-ugyon sa iya desisyon mahimo nila ini nga dalon sa Korte Suprema agud ngayo sang judicial relief. Nibaluan nga ginapaabot nga impeachment trial ni Vice President Sara magalawig sa mga 92 ka adlaw kag posible magpadayon tubtob sa tempranong gabahin sang 2027. Sa liwat kahapon sa pagsugod sang impeachment trial giniliher si Senador Francis Escudero bilang presiding officer. Apang may mga senador naman kaangay sang Cayetano siblings nga nagkontra diri ka gininsister nga si Senador Win Gatchalian dapat ang magserve bilang presiding officer bangod iniamo ang nagapungko subong bilang Senate President. Yaring kabayin sa pahayag kahapon ni impeachment presiding officer Senador Escudero. This now brings me to the threshold questions that will guide the conduct of this trial and the rulings of the chair. First, what is the number of votes needed to convict the respondent? Second, what is the quantum of proof required to sustain a judgment of conviction or acquittal in these proceedings? Third, how strictly or liberally will this court apply the rules in resolving questions of procedure and evidence? On the first issue, the Constitution provides that no person shall be convicted without the concurrence of 2/3 of all the members of the Senate. With 24 members of the Senate, a literal interpretation of this means that conviction requires the affirmative vote of at least 16 senator judges. This literal interpretation finds direct support in the 2000 case of Bayan versus Zamora, which concerned the Senate's compliance with the 2/3 vote required to concur in a treaty. Si Senador Escudero karungan sang pagsugod kahapon sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa opening statement ni Escudero ginklaro man sining nga wala sa naggingyo nga sa magakapot sang posisyon bilang presiding officer apang bangod ginhatag ini sa iya hindi man sa magpalagyo sa among responsibilidad. As presiding officer, I shall do my part to uphold the fairness and integrity of this process and shall see it through to its proper conclusion. At this point, I would like to thank my colleagues for their trust and confidence. I did not seek nor did I ask for this responsibility, but neither will I shirk from fulfilling this duty without fear or favor. Ang dugang naging kabahin sa opening statement ni Senador Escudero.